Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Aksyon Firing Line! Sa ngalan sa inyo regular anchorman, aksyon na Brian Morden. Ako naman aksyon ay Tayhopon checking in sa Miyerkules kapag pangalagad Setyembre 29 tuig 2021. Aksyon Firing Line! Kumusta ka mo masuki namon na matagpalmati sa kanginan nga nagamonitor na karon na gabi via on-air kagamuman via online pagi sa YouTube kag Facebook. Ano man nga oras sa inyo ginabtangan basta may available nga internet connection pwede nugid kami mabatian. Aksyon Firing Line! Iwat na naman kita nga magapangalagad tubtob sa takna nga alas 9 karon na gabi. Antes ang pila ka mapambukas nga mga balita kag informasyon. Unahon tayo pag-checkar sa lakat sa panahon gikan sa Provincial Disaster Management Program Division. Let's have action gani Republika. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Action gan, maing gabi, please come in. Aksyon Art, maayong gabi sa aton mga listeners. Ari lakat sa aton nga chimpo sini nga gabi, Miyerkules kita karon September 29, tuig 2021. Si Minjuli, ang classification niya na typhoon na, bali category 4. Nagagiho ini sa direksyon na minhan na katungdan, north-northwestward, malapit na sa northeastern limit sang aton nga par, no? Ay siya direktamente nga makaigo sa aton nga landmass sa ibang nga bahin sa aton kapungsuran. Ang sentro ari siya sa 1,420 kilometros ang kalayon sa nasidlangan sang extreme pinakapunta sang naminan sang Luzon. Okay. Sa 23.6 degrees north, no? Kag 135.3 degrees east sa Sagwa sang Par. So, kuwan na siya, open high seas sa Northwest Pacific Basin, pero may posibilidad mag super typhoon pa ni siya, no? So ang aton nga mabatyagan diri ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang kapungsuran lakip na kita diri, nagapabilin nga ang aton Western Seaboard sang Kabisayan diri sa Western Visayas, upod ng Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Nagapabilin nga may pagulugalom ang aton kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. May dala lang ini siya na ligwin nga mga pagulan. Tuga ini sang iya nga trough o kon extended elongation o kon masiling naton nga daw rawit ya bla nga mga clouds cluster, no? Mga cloud formation nga nagaporma sa agi sang iya nga sirkulasyon. Okay. So ari kita sa Maynay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin na bagatnan pakadto na bagatnan na katungdan o kung south to southwest aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros.
Kag wala kita gale warning advisory ang kondisyon sang aton kadagatan ara sa Makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya nga may takos ini siya. 0.6 hasta sa 2.1 metros ang aton astronomical tide. Okay. Alas 6:45, way lang gidugay, 0.3 metro na gunas no ang taob magabalos alas 3:11 karon sa kagahon. Sa takos naman nga 1.3 metro ang kadalumon alas 5:33. Sini naman nga hapon na tunod si Haring Adlaw magapakita ini siya alas 5:35 buwas saga. Kag ari kita sa 26 hasta 33 degrees Celsius sa 68. Okay. 0.8 hasta sa 91.4 degrees Fahrenheit. Okay. So amo na ang lakat sang ato nga tsimpo, no. Si Bulkan kan laon niya nakarehistro ni siya 4 ka pagtayog o kon volcanic quake, no. Sa sulod sang 24 oras magin buga ini siya nga moderate o kung kasarangan lang aso o kung white steam leading plume nga may timbuok ini sa 400 metros ang kataason halin sa iya nga guab kag nagulap ini siya sa direksyon nabagat na nakatungdan no inang southwest kag naaminhan nakatungdan northwest nagapabilin sa gihapon nga slightly inflated gamay nga paghubag sa iyang abagano kag may ginbuga ini siya 300 tonelada nga asupre o kon sulfur dioxide katakos ang aton volcanologist sining lang pitsa 26 ang September. Okay. Ang DOST Fibos in collaboration sa aton nga nagapaabiso liwat sa aton general public ug stakeholders ara gyapon sa alert level 1 si Bulkan Kanlaon kag hindi pa gyapon masudlan gina-enforcer pa gyapon ang 4 kilometer permanent danger zone. Diri naman sa earthquake information naman 24-hour observation action at Okay. Wala kita may nakita diri nga nagtayog sa aton occidental o kon oriental side sa aton Negros Island archipelago. So safe kita diri lakat sa aton nga tsimpo sa kay Bulkan Kanlaon kag 24-hour observation sa aton monitoring alert and warning system. Okay. Ayos na? Ayos. Oo. Kompleto na. Oo. Di kompleto na. Thank you, Gid. Kipas Okay, posten na lang okay, kung ano welcome. ning partis bagyo, ya? Ay siya, hindi siya makaigo. Gida. May ulan lang isolated rin showers. Kung aga, may init nga makita. Pero hindi masiguro pagkahapon, pagkagabi, may ulan, Gid. Gani man. No? Inang kwan lang na, inang trough extended elongation niya. Mga rawit-rawit yung mga cloud formations la. Halin sa iya nga circulation. Kay dako-dako na gid man halos mataktuban yung bilog na Pilipinas. Kung Grabe, ari no? siya umigo sa aton. Pero ara siya nagasulod ang iyang mata ari sa para sa kanto-kanto gid sa aton nga 25 degrees north latitude kag 135 degrees east longitude. Aha. Layo siya katama sa aton. Ara Sige. siya sa baybayon gid sang Northwest Pacific Basin. Aha. Uy, kabalo ka na? Nga no. Extended ang Comelec registration? Agale, ati Mayo O, pa-register ka? Oo, natural. Naka-transfer ka na sa Salvador? Ari na ko de. Huwag na ko Salvador. Hindi, ang imo registration, Salvador na na? Ari na, Bacolod na. Bacolod na. Ate, sige. Sabi ko, inupdan mo si Attorney Janto. Ari ko de. Sige. Salamat, Gid. Okay, welcome. Aksyon Ganay Republika sa Provincial Disaster Management Program Division or PDMPD. Aksyon Firing Line. Ang otina sa pinaka-latest nga weather advisory nga iya ginapanugyan karon nga gabi. Aksyon Firing Line. O hindi ka mo magkalipat sa aton sining nga countdown may harap na gid lamang sang 87 days before Christmas Day. Aksyon Firing Ang Line. mayara naman sang 94 kadlaw ang nabilin sa tuig 2021. Pao kadasig lang nagligad to nga triple digit kita. Subong ti kadasig ginahunos lang inadlaw ho.
sunod nga adlaw, Oktubre na kita. Nasig lang, no? Aksyon firing line. Abay pang makabawi kag magnubo ng cases ng COVID-19 para nga mangin merry ang aton sining Christmas celebration. Aksyon firing line. Aksyon at Tayhopon sa gyapon sa ngalan sang irregular anchorman, Aksyon Brian Morden. Hasta kitatak na alas 9 karon nga gabi. Aksyon firing line. Ano mga dalagpo nga balita nga tuntutukan, by the way, gali pwede nyo ha, please i-share kag i-like ang aton sining nga program via online sa Facebook kag YouTube. No, pwede nyo ina ma-share sa inyong mga kakilala, sa inyong mga biyan para makibalo sila kag makamonitor man sa mga balita diri sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Aksyon firing line. May available nga comment section nga pwede nila padalan sa ila mga mensahe. Aksyon Ano firing ba line. dalagpo nga balita nga tuntutukan mo kainaho? Damo ang nalipay matapos nga mayara sang desisyon ang Commission on Elections. Now, extended ang COMELEC voters registration until October 31, 2029. Pero klaruhon ta nga mag-aumpisa o magasugod Oktubre 9 no, ang pagpangrehistro sa luyag magparehistro sa Commission on Elections. Aksyon firing line. Kaya ang aton lang diri nga ginabantayan ko siling ko at dali lang. Kay mayara sang ginpalayag nga extended ang pagpatigayon sang ginatawag naton nga voters registration siling ko basi blahaw no kag maghatag man kumpiyansa dirang iban nga hindi naman niya kadtos COMELEC starting October 9 kag kundi intong talipos-puson nga semana hulaton pa lang nga magkaladto naman kag kadto kundi man nga venue ang gamiton liwat sang Commission on Elections. Aksyon firing line. Pero klarohon tang base iya sa panugyan sang COMELEC ang sabahin sang University of St. LaSalle magalawig pa ang ila sini nga pagpatigayon sa voters registration sa mga lugar until tomorrow, September 30, 2021. Aksyon firing line. Pero dali lang ari ay, no? I-check ta ni karon kay since kamayara sang extension ang voters registration, ipaklaro ta ni sa taga EOC kundi nagwagi man ang balita nagligad mo parte sa sining gina problema sang task force disiplina sang pulis, PNP mismo nga sa tagsa kaagahon apisar nga mayara sang ginapatuman ang city government of Bacolod no, nga curfew, di may mga timprano pang gakadtuya sa mga mall, sa COMELEC office, agon nga makaparehistro ho. Aksyon firing line. Di ang lain sinik kay no less than the EOC. Ang sa pinaka-latest nga press release nga nagwagikan sa PIO, today, ginambal sang EOC Executive Director nga si Ma'am M. Ang. Kaya nabalaka na sila sining extended no nga pagpatigayon sang COMELEC registration ipaklaro ta na karon kay dali lang may mga ara gid man outside kuno nga nagasululod dis Bacolod nano ka matuni COMELEC abi klaruhan yun niyo. Aksyon firing line. No kabalugang COMELEC hindi uway man ni sila mga men dira kag tawo nga pwede magbantay sa gwa sang inalinyahan sang luyag magparehistro. Aksyon firing line. Oy, ato na daydayon dugay-dugaya ang Bacolod City may 136 kang panibagong kaso sa COVID-19 subong adlaw. Negros Occidental may 146. Aksyon firing Pero line. lapaw kita gyapon mas taas kita sa Iloilo City ang Bacolod. Samtang sa Negros Occidental Benitez Luyag si Attorney Distrito nga mangin Vice Mayor sa 2022. Aksyon firing line. 5 p.m. CDC wala sang may nabaton nga relasyon gikan sa DNR, EMB o kun LGU sa Bacolod sa pag-operate sang landfill. Aksyon firing line. Kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental naglampuas na sa 4,000 strategic plan
Pati gayunon, Aksyon firing line. Kinalaman gina sa aton talakayan karon na gabi pero nahon ko lang niyo parte sa COMELEC registration. Now, on the aspect asto ko anong mga matabo starting October 9, iya niya sa COMELEC karon concern nga luwag naton interview on liwat. Any officers ang COMELEC kay actually alin pa kaina ang communicate ko kay Director James Jimenez sang COMELEC kaling kinuway gid response sako gid siya interviewhan ay wala tuod dito sa bahin sa Manila. Now, pero try ta siya liwat karon nga matawgan. By the way, sinay ko atensyon ka mo isa na kuno ka oras sa Estefania nga burnout to. I-check ko lang ng sinay ko karon ha. Aksyon firing line. Unahon ko lang diri sa Bacolod kay nakita ko diri sa PIO press release nga ang EOC mismo na balaka ho sa sining nagapadayon kag ma-extend pa on October nga voters registration. Diba kun mo kun wag gid tuo disiplina mga tawo nga nagakaladto da ang worst ang hinakutay nga claim diri nga nagalin pangiban ma-transfer registration sa Bacolod. Online sa firing line. Joining us tonight, sa aton na pagpangalagad is the EOC Executive Director and City Administrator, Ma'am M. Ang. Ma'am, how are you? Mayong gabi. Mayong gabi Action Art, mayong gabi sa mga tagkalamati sa tanan ni Bacolod nun. Salamat gid sa time. No, kay ina nakita kong press release sang Public Information Office and dito nabutang ma'am nga after mayara sang information that the voters registration sang COMELEC will be extended from October 9 to October 31. Medyo lawig-lawig pati may mga ginpagwa ka mo sa press release and coming from the EOC mismo kag ikaw ang gin-quote parte bala sa mga kabalakan iya kag nabatyagan yung nga worry because ang mga cases nga nagtaas sa Bacolod sa COVID-19. Can you tell us, ma'am, kag pwede mo mapa-expound ini ang press release from the PIO? Actually, Action Art, wala ko kabasa sang press release na ginahambal mo, no? Mhm. Pero, kung what part of that ang Number one, ang nabutang diri nga nagpalayag ka sang palayag sa imo kabalaka on the ongoing voters registration kag extension because basi kon mangin isa ini ka super spreader activity because ang mga experience ng tao nga nagalinyada from the mall pagkadto sa Lasal lately COMELEC offices mismo why gasulunod para sa ginapatuman nga minimum health protocol that is number one ma'am. Well, actually Action Art, kung tanawon mo ang mga video, hindi ta man na mabutigan ang mga videos kag ang mga pictures nga nagagwa sa mga social media kag pinapost dira sa Task Force Disiplina nga Facebook page. Kaya ang aton Task Force Disiplina ara gid adlaw naga-monitor, naga-surveillance ang mga matawo nga mga lugar kundi ang mga crowded na lugar. It is very obvious na super spreader venues gidya ang mga COMELEC registration. Kaya makita mo bubukons wala gidya social distancing. Wala gidya social distancing, makita mo ang iban wala pa gani naga-face mask, shadow kalapit kag may mga post ng pictures ang aton nga mga task force disiplina na halos every hour nag-post sila kay real time man ang posting sa mga pictures sa pag-monitor nila sa mga areas kung sabihin may registration o magalin sa plaza, nagsugod pa na sa COMELEC, pakadto sa mall. Tapos pakadto sa mga mall, subong sa Lasal. Kasi hindi lang na sa task force disiplina Action Art. Yes, ma'am. Mo siyang miyembro sang community aton yung mga pumuluyo man na nagreklamo diyan sa aton padala sa aton message, nag-text, nag-tawag. Kaya medyo dala pa ganyan basol sa aton Kaya nga ako nung pinapabayaan na it's obvious na super spreader event. Makita mo sa mga pictures, I hope I can share the pictures. Yes, ma'am, please. May nakita kami partly ang ara sa task force disiplina. Oo.
Yes, so amo na siya gina-refer naton. Okay. Tanawon ta ang kataas ng cases na supposedly wala kita sa mga mass gathering media tani, no? Hindi kita pwede sa mass gathering. But we also understand na hindi naman na pwede na puntaton ang voters registration kay sila matarong na isang tagsa-tagsa sa aton na Parehistro. makaparehistro at the same time. They can participate sa electoral process natin, no? Kung pinamatarong na hindi na natin mapauntas. Okay. Ang point nila tani is because kita sa tuwa-tuwa sa pandemic, sa Delta variant, pang-igo sa aton, dapat tani doble ang aton ng mga protocols, ang aton mga safety measures na ginapatuman sa aton ng mga registration centers. Okay. Pero as to sa allegation nga may mga out of town gid man nga ma-transfer voters nga gina-unload from trucks, buses and ambulances, ma'am, na-confirm na gid man ini nga may ara gid man mga ambulansya from outside nga nagadulong sa mga nagaparehistro? I believe na may mga pictures siguro nga nagwa sa social media, Aksyon Art. Yes, ma'am. I think siguro pwede mo ma-interview ang aton nga bitaw. So, from what I understand, sila ang gin-assign na ni Mayor Bing to really monitor na i-monitoron man na ang order, ang crowd control, ang traffic area, no nga. To make sure na hindi maka-cause ang traffic at wala sang mga traffic rules na ma-violate sa Aksyon Art. Yes, ma'am. So, I think ang mas detalye siguro nga makuha naton impormasyon. Ang bitaw. Amo ang aton nga bitaw kag ang aton mga kapulisan. And ang task force disiplina na ara dito nagatinerged sa aton mga registration centers to monitor them. Pero since nga extended ini kag ginmuno mo man nga starting October 9, ting worry tadi damo naman liwat magkaladto. Ma'am, bali sa part sa EOC, anong instruction naton diri sa task force disiplina sa PNP to avoid no nga maging super spreader event ini kag tunaan naman sa liwat nga pagtaas ng cases sa Bacolod? I was listening kay Inan, wala lang dugay sa isa ka interview sa national media ni Commissioner Rowena Guanzon. I don't know kung eksakto ang akon nga pag-intindi kay Dr. and sa niya interview ang nabatian ko. But I think she was suggesting nga kung nakarehistro ka na, tagaan priority ang mga first-time registrants. Para nga maka-participate sila sa eleksyon, no? As voter. Sa mga, wala pa yung nakarehistro. Ang mga transfers, I don't know if wala lang ko kabaloy nila kung sigurado kung i-entertain sila ang mga this is already extension na ini. I see. Anyhow, anyway, may mga proseso makita sa layis Aksyon Art kung kaso man din, makita ka nga may ara kitang tuod na influx sa mga may ara man na proseso ang COMELEC ang mga respective political parties. Okay, ang aton worry is not only the number of cases na nag-increase, that includes records and death. Ngati as of yesterday, 122. Kita, I don't know today kung may recorded additional death nga record for Bacolod City, ma'am? 143 kita, Aksyon Art. Naglapot na kita 143 na ang aton record of death. Ina, as of today, ina siya? As of, hindi pa nadala ang mga napatay sa buong adlaw. Aksyon Art. This is the report of today na ang cut-off sini kahapon. Grabe, no? Bakon mo na, hindi niya lawglakog. So, anyway, kaya hindi kita ang concern kag worry sa EOC, no?
not only on in the cases or the pag-spikes ang cases or the surge ang cases, kundi mismo man pagpatuman kag pagmonitor on how the strategy will be in the coming months. At least siling ko aga-expect ko gani nga pay December siling ko magin merry ng Christmas naton, Ma'am M. Yes, sakto na sa Aksyon Art. We never expected na we will have another surge. Kung madumduman mo Aksyon Art because constantly naga-interview ka man sa akon, naga-share mako. Alas 7:22 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon Firing I think Line. siguro for the COMELEC, galing kiti paano ini man ang COMELEC niya kung qualified ka magparesto, ma-register lang man ni sila mo. Ti may mga claim na may maging pagwa na dire. Ma'am, sorry, ginautod ang linya naton. You were saying kay na? Yes. Sakto na nakambal ko sa nagigad nga because may ara na kita bakuna. So we are expecting na hindi na maglala gid ang aton sitwasyon sa COVID. Okay. Tungod ang aton ginhulat nga magiging supposedly solusyon naton kag ang aton nga hope nga ma-end na ang pandemic nga ang bakuna nag-abot na kag nakasugod na kita roll out ang aton nga mga vaccine. Kag ang vaccination program ta is already in full swing. Kag nakita ta nga maayo ang response sa mga taga-Bacolod. Okay. Idugang padera nga paagi sa leadership ni Mayor Bing Yuradia, damo kita sa mga bag-o nga mga strategy, mga unique kag mga bag-o kag aton nga mga ginhimo nga mga paagi para nga madala kagid ang vaccines nga more accessible sa aton mga pumuluyo. Action art. So, nagapensar kita nga tayo yun na nga magnubo ang aton nga cases. Okay. So, kung madumduman mo, during the last 2 months ago, no, mga 8 weeks na sige-sige, more than 8 weeks na sige-sige, nubo na yung cases ta, samtang ang iba niya mga probinsya, kag iba niya mga syudad sa palibot, tag-as kayong cases. Okay. Madumduman mo na, I am sure, kag ara man ang record, kasi ang DOH nag-publish man, you do not have to believe us. Ang DOH record will bear us out. Okay. Siya kanubo yung aton nga cases. In fact, ang Iloilo City, nag-EOC, ang ilang community quarantine was for more than 1 month, no? Ang highest nga community quarantine status ang ila nga ginhibo kaga lockdown ang ila syudad for more than 1 month pero wala nagpanaog ang ila cases. At that time ang Bacolod was enjoying. Okay. Naka-single digit na kita gani. Correct. Kaga sige nga nubo lang sa ang pinakataas na nagid na is low 30s. Sa lang gara na yon. So this is surprising na during the last 2 weeks nag-gulpiada lang saka ang mga cases naman nato diri. Kaya kung sa bagay, in the last 2 weeks, nagsugod man kita gani stricto. In fact, more than 2 weeks na, no? Nagsugod man kita stricto nga ang tanan nga nagasulod sa Bacolod, whether halin ka sa Manila, halin ka sa Cebu, or halin ka sa Panay, ina-require na sa negative RT-PCR test. So, pamangkot, Action Art, di nagalin ang mga infection. Di nagalin ang mga infections. Okay. No? So, of course, may ara kita community transmission nga nagahalin diri, but we are pretty sure na exacerbated na siya sa mga undetected, maybe carriers, ang wala natin ma-monitor nga gasulod di sa aton. Sino ang nagasulod diri nga wala ta gina-monitor, wala ta gina-screen. Ang halin lang diri sa province. Okay. Kaya kung taga sila, taga Talisay, kasi basta nagdodlaw, oras-oras, kapag pa ka rin sa Bacolod, wala problema. Wala kasi taga-require RT-PCR kung taga Negros Occidental ka, wala man si taga-require bisan gani rapid test na lang, rapid testing na lang, wala si taga-require. Okay. Or wala man sila nagasabat sa mga health declaration forms. So there is no way for us to screen kung sino ang carrier, sino ang base may active infection,
sino dara ang symptomatic or sino ang asymptomatic nga galibot di sa aton kag naga-infect sa aton nga mga kauturan diri sa Bacolod. Okay. So, of course, ginatan-out na nga isa ka anggulo kay amo na gani hambal ko nga it is not hindi man siguro coincidence nga sa nagdadamo ni ang mga crowd drawing events nga ini kag ining mga mass gathering. Okay. Kag amo man ang nagsinaka. So, nagatugma ang anong ginahambal sang science parte sa COVID. Nga ang ipaiway tagid magkadto sa mga mass gatherings, no? Okay. Where there are crowds, palayo ka. Kaya kinanglan ma-distancing. Pero kung tanawin yung mga pictures, wala naman kita gaalaw, wala kita mga conventions subong action art. Wala naman na ginaalaw. Bisa ng church religious activities, kaga mga church services, ginalimit ka ang attendees, ang aton nga ang naga-attend, no? Okay. Capacity venue, percentage ng attendees sa capacity venue, gina-reduce na naman gani. Nag nag-cooperate ang aton ng mga religious leaders din na. Okay. So, therefore, ano bala ang aton gina-attribute? So, isa ginalantaw sa sila, influx sa mga tao nga halin sa nagakalain-lain ng mga LGUs dito sa Negros Occidental. Who could have been, kita na, mo taga-sagas na sa buong cases sa Negros Occidental, sa province. Okay. Plus, ang ilang ginatanaw lang namon action art Yes, na ma'am. ang vaccination coverage sa province is only 12 to 13% according to the Department of Health. Ang aton niya sobra na kita 50% ang aton coverage. So for example, sa report abi kahapon ang na-register na mga na-register ng mga butante as of yesterday was 700 plus, no, 750 plus I think ang nag-register kahapon. Kasi kung idugang mo ang wala na ma-accommodate, sobra sa 750 ang tao nga nagtipon. Okay. So kung tanawon mo kan sa percentage kung out of town na sila kay transferi ko mo. Mga transferi ang majority sila. So kung tanawon mo kung kuan mo lang na ang 700, butanta na lang 700, kuan mo lang na 12 to 13% na vaccinated. Kada ko sa porsyento sa mga unvaccinated, Okay. na wala ta ma-screen, wala ta ma-monitor, kag wala kita kabalo kung nagadala na sila sa mga symptoms of COVID. Yes, ma'am. So within this connection, why ta plano sa EOC or the LGU Bacolod nga magpadala sang communication sa COMELEC, for example, no? Hindi yan lang sa local kundi sa provincial or regional office ng COMELEC to inform them nga mo ning worry ta, ma'am? Actually, on our part sa EOC, nagsulat na kita sa COMELEC, gin-copy furnished naman gani ang COMELEC ang bank. Okay. Na ginasight naton ang pagtaas ng cases, ang pagtaas ng aton mortality, ang sitwasyon nato diri sa Bacolod, ang ginasight naman ang shortages ng critical medical supplies, ang shortages ng mga emergency equipment. Okay. Ako nang nakita nato. So, of course, ang hospital beds, ginakulang kita sa hospital beds. Kailangan sila sa mga wait list ng mga hospital. And we cited that. That's why nga nag-request kita, nag-ayo kita, nag-apilar kita, na other than the registration sa COMELEC office, ang mga satellite registrations na kung pwede, hindi na lang na ipagpadayunon ang mga satellite registration. Pero why natabo na since yung may ara mga satellite registration? Hindi naman na totally mapastop na hindi kita mag-rehistro kasi we are racing against time. Kinanglani ang mga pumuluyo, especially ang mga first-time voters. Okay. Nagaanta sila kay gayunan nga makapasakop man sa aton electoral process. Sige. So sundo namon ini kag I think ang COMELEC siguro dapat may ara man siyang statement silang ipagawa sa sining nga bagay
once and for all ma-plaster ni no kag siguro pulis diri ma'am mangin strikto giguro sa mga ang mga alegasyon nga damo kuno galapas sa curfew mo nga bisan may curfew ala unang iba niya gaguluwa na. Yes, correct. Nag-aabot sila. Ito kasi aga. I believe daw 97 sa mga tao ang na-apprehend. Mga alauna pa lang sa May Lasal Avenue. Okay. Amo na na-apprehend sa aton task force disiplina kag aton composite team sa Bacolod Police Station 4. Kaya in violation sila sa aton nga curfew hour policy, no? Okay. So alauna pa lang may nagapala naog na sa mga muna ginambal ko abot in groups ang mga tao kag nagapila. So Okay. I really don't know kung anong ga-motivate sa ila, like ang mga transfers na bala action art nga Yes, ma'am. kung taga Bacolod ganabi, di ba masaylo ka sa imo nga registration kay dire ka na nagapuyo sa Bacolod, so dire ka na maboto. Yun mo na ang purpose nga masaylo ka sa registration. Kung taga Bacolod ka na makadto kay alauna kay alas 9 pa man masugod ang registration. So, hiling ka na yung magpila alin sa alauna, sa kagahon, sa alas 9, gabalon sila rice cooker para nga may ara sila pagkaon in between. Grabe, no? Anyway, so, ulat-tula mo na ang aton lang at least ang sabahin sing EOC, ang mga strategy nga aton himuon magluwas abi sa ginakabalak-an ning event or activity naman si COMELEC. Subong ma'am mayara latest from DOH Region 6 as to sa medical workers ang request ha? Wala pa kita request. Although, ang letter gagin padala ni Mayor Bing sang September 21 pa to, gipadala ni Mayor sa mga Secretary Galvez, Secretary Lorenzana, Secretary Dizon, Secretary Duque. The request actually hindi lang to medical workers ang gi-request ni Mayor, nag-reiteration na lang to siya gani action art. Okay. Pero nagsulat kita formally si Mayor, nag-request kita among others, nag-request kita additional nga mechanical ventilators kay ginakulang ng mga hospitals ang mechanical ventilators tapos ang mas damo subong ang nagagrabe kag nagakinanglan sa life support sa mga pasyente nato na may COVID. Okay. Nagpapangayo kita sang additional augmentation sang personnel, especially nurses. Nagpapangayo kita test kits, additional test kits, additional. Alas 7:35 na. I-try ta karon ng COMELEC makontak ano si Attorney Kanyaba si available na siya. Although nga ligad to nagabihan sila mga 7:30 na sila katapos man sa Lasal the other day. Silingkuti kon same gyapon nga number ang ila i-cater. Basi kung nagasigi, panigyapon ang trabaho nila Tusbong. Aksyon Firing Line. Para na siya, nagabalik si City Ademang. Sige lang, okay na lang kundi siya makasabata. Kay, okay naman to nakuha ng jest siyang ilab lang akwan. At least nabatian tagid. Ang natabo magka-aksyon nga, pasalamatin lang siya aksyones. Basi magsabat siya, pasalamatin na lang. Siling mo ma'am, okay naman lang Okay na lang, utod lang iya siling signal. Aksyon Firing Line. Kabalo kati ang kakatabo sa mong muni. Sa primero ito gaguluwa sa social media nga may hinakutay, may mga nagahimo sang hindi amo abing sa pag-transfer diri kuno damo kuno nagatransfer sa Bacolod do mga aligasyon nga mo nabla. Ti subong from the EOC amo na giniyang nagaguluwa no less than the EOC Executive Director Ma'am Emang nagambal siya nano iniiya nga ano kanamo naging sang maparistro subong yung aligasyon dili na nag-star sa Bacolod mga taga out of town tigaling ka balaw ka pa bandid ang ginakater lang kan adlaw mo kung maadawan ka tuod linya to sa kundiin ang binyo maputi lang kalimutan mo hindi kayo malabutan sa numero kaya ang galinyahan na nga mga 1,000 na Aksyon Firing Line. ina alas 12 pa lang sa tungang gabi kahapon gani kunor kagabi gani kuno alas 11 pa lang damo na nagalinya now ari sa taga COMELEC nanong inyo masay sini no nanong mahambal nyo kay tingwa subong nga ini nga bagay kuan mo ini nga mga bagay talupang doon ni Black kay ang gwa do basulon mo imo ya
laban i-check abi si Attorney Kanya, no, kay para maistoryata siya kay pobre man si Attorney Kanya ho. Kabalo ka ang Kumilik Bacolod. Nagapaninguha man nimo ang taga Kumilik nga matrabaho man ang ila sini nga responsibilidad. Ginatapos nila, ginatingwaan nila nga maserbisyuhan kung pwede pa lang. Tigaling limited man ang resources sa mga individual nila da. Ang ila sini nga mga ginagamit nga mga makinarias o ay mangindugangan sa Kumilektos Manila. O bisan din nga malugar subong hindi malang Bacolod nga Kumilik ang nagaginutok. Kay ti mayara hindi mga pumuluyo nga mahilig kunin patang katapusan gani nga schedule dito pa ma-decide nga magkadto nga magparehistro perennial problem na gini-actually mo. Aksyon firing line. Kaling natabuan ng subong nga ang linyahan ay ginupdan sining problema sa pandemic ko, problema sa COVID-19 ka-animal klase virus hindi gani makita tuto JM, no? Pero ang result ang epekto niya lang tawabla ko. Aksyon firing line. Lain kay kwasin kung ang IOC naghambal nga base amo ning event sang Comelec mga activities nga ginatawag naton nga voters registration base amo pa ning nangin avenue kung amo pa ni ang activity nga nagserbi nga super spreader kay pertigidyak no kanamo sa lawayon kag tig-abagol siling ko ano ining butang balon ang Comelec piya mabasulan gali ko nagtinaas ning kaso. Aksyon firing line. Pero like for example Attorney Kanya pila ka 14 days siging quarantine iniho o antes magabalik kay may mga nag-positive nga personnel niya starting October 9 amo naman ning atubangon naman nga problema ni Attorney Kanya lang kanya nakro pa magkuton nga paristro nga linya to niya taga dingka taga din hindi naman na responsibilidad sa Kumilik kuro sa gwada sa nga ang mga nagalinya. Aksyon firing line. Balon tara abi kag anong instruction nga nabaton gid sa Kumilik Bacolod. Online sa firing line. Joining us tonight, ambot na tapos ng salasal nila kung sige pa sila tosbong, Attorney Katrina Kanya. Attorney, mayang gabi sa imo, ma'am. Action Art, mayang gabi, mayang gabi man sa pagsalamati isang Action Radio. Sige, pangamodas lasal, subong. Nakalagay kita Action Art, medyo nakaturot ng prano kita. Very good. Tapos ang ating registration, nagakuha naman kita ng may na makapahuway kita para naman sa buwas natin na registration Action Art. Grabe, no? Damatyagan ko kung mag-amuni gani, basta talipuspuson sa mga voters registration, kung mga late naman kayo na after pa sang interview na ito, nagwa ang desisyon sa Comelec Manila or sa Comelec nga national nga ti extended until October 31 siling ko daw gulpiada lang nga nagtawhay man ang utok kag bagol sa mga luyag maglinya siling ko basi was due tayo na lang sila attorney. Amo man yan sila kaya si mga balaman sila nga ati extended mo na nga nga registration so mag-uli-ulihin naman sila Action Art. Basi October 9 naman siya sa October 9 naman tumambisa linya. Kita yung Action Art kamay pa nga hindi lang ginutok lang kahit mo lang gilang ayo natin permi sa aton nga mga nagaparehistro okay. Nga kung mo lang ma-observe ang kita sa aton nga mga ginapatuman nga health protocols. Ako na galing mo ni kuan talang ka reaksyon no kay I think siguro ini magwa man in the coming days so maginuwa maning balita kay no less than the IOC nagambal sininya buta nung tabo kay doon nangin super speeder ng activity kag ang voters registration sa Comelec kay ti siling yan ling ni City Ademang may mga nagasululod di abing ang allegation nga ti from the province nga may LGUs mo sa gwa sa Bacolod nga nagkanto ni nga magparehistro nga siling ko daw ang Comelec pa mabasulan sini nga nagtaas ang kaso sa Bacolod sa COVID daw. Ate Action Art kita yan hindi man kita makahambang ang tato nato ng atong registration because nati mandated kita yan sang layin naton nga mag-conduct sa aton nga voters registration. So ginatinguha kita alam mo ginapangayo man naton sa tagsa nga mga individual nga you should be also responsible man nga mangin nga mag-observe sa aton nga ginapatuman nga mga health protocols. As far as ang mga allegations nga may mga iban nga mga
sa halin sa iban nga mga banwa ako sa syudad ng Okay. Occidental Action Art at tikitaya sa COMELEC nagabaton kita kag gina-assess naton ang mga documents na gina-present sa aton sa isa ka na nag-apply for registration. Okay. So based sa documents nila atong gina-actionan kung bala nagakaangay nga batuno ng ilang application o kung hindi action art. Oh, kay ti may ERB hearing pa man mo. Pero ma'am, ari klaruhon ko saan no gid maumpisa kundi tapos kita boss magatakop niyang regular nga schedule for voters registration since nga may filing si OC October 1 to 8 ano man pagka Oktubre 9 since nga Sabado ina may maumpisa ang registration or mabalik ina Lunes na Oktubre 11. Sa initial natin action art no kay wala pa kita nakabaton gid sa mga formal no nga communication no halin sa aton nga COMELEC nga main office ang as to the guidelines naton. But ang aton nga initial nga information action art is that ang registration naton mag-start sa October 11 na kasi pagkatapos ng filing ng COC may ginahimo kapag kita nga mga listahan sa aton nga mga candidates nga ginasubmit action art. So mas-start kita October 11 action art. Sige. So ma'am, balikan kaginabon in the coming days, no? Especially pagtakupwas. So kabay pa sa luyag magperehistro. Lasal kita gyapon buwas and hopefully hindi tani magulpiada yutay lang maglinya no kag magpinasaway naman sa sunod na nga bulan. Yes, action art. Pero sa gihapon, malimit man lang kita gihapon pang na queuing numbers na gina-issue naton kaya inaiya mo na lang kita ang ato na makaya for the whole day naton nga registration. So hindi kita makadugang because nga masianhon pa nakadugang, hindi pa na sila matatapan gihapon na action art. So kinanglan mo naton mapangway sa mga tao kaya kung nakapoy sila kami mas nakapoy man kami kaya ang aton yam na gina-pa-intindi naton action art kaya nagareklamo ang kadugay. But they also have to understand that kung sila pagkatapos nila pagkatapos nila tapos sila makapahuway na sila kami sa COMELEC may dasunta kami nga adlaw nga ginatubang action art. So that is why nga we have to limit also sa mga ma-accommodar lang natin sa kada adlaw. Kasi mo isa rin na nga ang issue kita sa queuing numbers action art because nga hindi kita gusto nga may mga tao nga magatiner dira sa area sa venue sa aton na registration nga matumpok man lang sila sa gihapon kag hindi man sila gihapon naton niya mabatunan ang ilang mga malabutan ang ilang application sa action art. Sige. On that note, Attorney Katrina Kania, salamat sa time kag God bless sa imo. Salamat action art ng gabi sa tanan. Aksyon Firing Line. Ayos ti ulaton tani kay actually ini maaligasyon niya kuno out of town ang mga nagkakaladto ni nagaparegister kag since kon vaccination ang performance ng city is very far compared to the whole province kay tuman kanubo gyapon ang nabakunahan sa probinsya ti daw ginadudahan ining pag-increase ang cases ng COVID sa Bacolod. Resulta ini sang gatherings kag pagtililipon sa publiko nga nagakadto sa COMELEC registration. Aksyon Firing Line. Ay, kunti ka seryoso nga mga aligasyon ni and kabay pa sigurong COMELEC sa national o kung sa regional office daw kumakalabot nga man ining information ti may ara sa aktong himuon kabalo kati lawig-lawig ni ang COMELEC ni Oktubre. Kanyo imagine ang COMELEC ma-start na sa Friday. Baton na sa Certificate of Candidacy until October 8. Tidra ba may magpinasaway naman ng mga supporters bla? Singuna i-aksyonan magkadto ka kundi ang style singuna magkadto ang politiko kandidato. Ang may mga grupo ni kakadto sa simbahan daw kapag-blessing, pangamuyuan kag ginakwanan sila bla iban ginabasyahan nagigani no hindi lang kay wisik-wisik. Kinabasyahan lagi sang kwanda sang holy water na kunano. Kag blessing sa mga supporters nila. Kag once ka nagkakadtos COMELEC to, ang linyahanay, pero damo-damo supporters. Ngang nagainupod. Di subong din na pwede. Nga magdinamo tao, siling kubasi ibla sa filing sa COC. Damo lang di magpinasaway nga magkaladakpan naman sang taga-task force disiplina. Aksyon Firing Line. Kag sang kapulisan, kag may mga aligasyon pag sila kung matuod man nga ginakutay subong
May mga aligasyon makunugat nila, may mga GO maganing nga panghakot man subong kay nakutay man o nga para magparehistro tinatahan nun say ang punta sa istorya ni Aksyonan pag abot sa ERB hearing mo nga kung may ara di magkontra masining karon nga tingin na question na mo niya ang nagpa-register sinide o ang mga newly registrants ni nga gina-question na mo kay nag-transfer or nano nga wagi man hindi sila residente sa Bacolod Aksyon firing line. Kaya kay may mga pag-question na gani mo nga ginpaboran gani si kumilik niyang registration application ni Albi Benitez. Yati mo malagapon mga tabo sila mo naging dalas korte ito. Aksyon firing line. Kita mo atong petisyon sa kay former Congressman Albi Benitez. Si kung Albi siling niya ako yung gapati ko nga kung anong decision sa kumilik nga nagpabor sa akon same will happen in the court. Kaya mo mula ito gapon ebidensya ginpadala nila to. Aksyon firing line. Pero pati ka mo, initanan subong bangod sa pandemic. Bangod sang inkwentro kag pag-entra sa arena sa politika ni former Congressman Albi Benitez. Pero subject pa ni sa ilan na pag-file sa COC. Kay subong hindi pa ni sila yaway pa sang nakita na ito nga opisyaling ka nag-file sang certificate of candidacy. Basi bala ko magdamgos lang karon kag buwas lain ang sistema lain ang mag-file sang COC na kun ikibot kita tanan. Aksyon firing line. Debla? Pag umpisa karon sa filing sang COC lain nga matao kag talpulano karon da ang nag-file sa posisyon sa pagka-alkalde bisi alkalde kag congressman tinanong matabo abe. Kundi gulpiada lang maligwat naman ang trend kag ang sitwasyon sa Bacolod Aksyon firing line. Pero hasta subong samtang ngati ang balita nga sa gihapon si former Congressman Albi Benitez amo ang mangining kwento ni Mayor Bing Nadia abinyo ang mayong balita di amo niyo. Subong nagaktibo tanan ng opisyales bisan pandemic subong perte ang ginuwa sang tao dasig ang serbisyo. Huwag makita gambal nga pasalamat kita nga may mga nagakasunugan pero kita niyo may mga sunog gani ka may biktima nga bululigan. Sus, Mariusip nagapinalumba kag amulig imo gali nagumbalang mo. Aksyon firing line. Di sino nagka-benepisyo sini? Kung tawon ta, ang publiko nagka-benepisyo sa madasing nga pagserbisyo, no? That's the beauty of politics. But at the end of the day, bisan ano ito ni kasugid, ang pumuluyong Bacolod nun, amo niya mag-decide. Kag may kinamatarong gusto ng butuhon nila da. No? That is why kada partido dagag politiko kanya-kanyang diskarte ni kung paano niyo kuhaon ang suporta sa pumuluyong ang kamong butuhon sa palabuton nga May 2022 election. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, una ini siya nakilala dito sa Lacarluta. Pagkatapos, yung sa ilod dito sa Bacolod, nag-amo na, nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station. Kaya dito nakilala to damo din yung sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung name na naman-amat ang nagsulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo ko dito at that time. Simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo isa nagdamo dito. So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been like principle ever since. No?
nga kinahanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684. Wala ko sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagid no? Tungkol sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pamasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iya karakter. Kag ina siya, magsiling ka nga Jack Balaan, Virador, arat sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV number 1. Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag ng station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginakot-tuot ko yun. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na durog na mo. Sa anniversary sa ARV number 1. Magpamati lang, base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod
amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Kilala ang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Believe Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian swine flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong ihibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala pa ko nasiling nga tawag ako nga icon player na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status nga kinahanglan ang gawi mo mangin Firing line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:05. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Pabalik na diri sa inyo pala tuntunan Aksyon na firing line sa ngalan sa gihapon ni Aksyon Brian Morden. Standby na sa mga report with Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Firing Line. Ari anay mga mensahe ginapadala nyo karon na gabiho sa kay Bibi Biligorio. Di na itong gipadala. Bibi Biligorio Gregorio Yolo. Good evening, pasensya na late ko. Always na kami ka-monitor. Tatay Dolfo, Nanay Jutay Janice, si Mitmit Justin, kag sa husband ko from Poblacion DSB. Okay. Salamat gid sa inyo da may lang pag-monitor. Ari Pagino. Bernadette Lacson, siling niya, shout out Mayor Bing, padayon ng progreso 2022. Parte na mo mga kampanya man ho. Action Firing Line. Good evening, Action Monitor lang kami sa Barangay Pandanon DSB, si Veronica Santillan Manukan. Nya parayuman Balasan Art, magkuha ka slot sa civil service. Katatlo na bata ko, nagpila halin la 7, hindi siya kaabot, pero may kay kadamo nagapila. Gintry namon pila mga 2 AM. Imagine mo Sir Art, pag abot namon damo-damo na nagpila, kag iban dito aga gapaaga. Uy, dito na kuno gapaagang iba no.
SM amo man ang magparehistro ka, agahan mo gid. Uy, pwerte. Tamiyaw ko lang Jinky Dialagdon, Noel Amar, kag Alex Montesa, halin kay Milili Oligo. Sir Noel Amar, Sir Art, tamiyaw ko lang akon kumpare, nga si Boy Jolingo and Rayboy Alunan, kag akon hinablos, nga si Taboy Derla. Okay? Noel Amar, sharing and likes, done na. Aksyon Art, salamat ha. Silingya monitoring sa imo live sa Aksyon Radio Bacolod. Ay, thank you kita. Lilia Taton, Maingga Biro Salina Arellano Espadero, Ray Bariuga, nagamonitor kuno sa Barangay Pandanon DSB si Jocelyn Lacson. Voters, ano ang requirements? Thanks. Ti mga ID mo no? Kag kinahanglan residente kas lugar No, kay actually pagparehistro mo pwede na kung bisan, pero galing kung bisan dayaan mo ako sa uli kung may magreklamo, ireklamo ka bla. Halimbawa, reklamo ka sang tupad balay mo, kung ireklamo ka na sang isang complainant, sila nga hindi ka man taga-Bacolod o hindi ka man residente sa among barangay, hindi ka magkilala. Tiyan mo na nga kamayara sa ERB hearing, kag gina-check na mo, kag ginapamatian kung may mga petitioner. Action firing line. Inclusion nga mga process pagid. Damo pa ng pinagi. Ma'am Yvonne Voicer, may gabi dira sa imo, si Ma'am Banis sa Mayo Jinky Dialagdon, halin kay Noel Amar naman, Imbong Diocampo, si Dennis Romagli, o ginatamya yaman, si Samaaw Sir Imbong, Benedict Lacson, may gabi, Rimar Hicano Haliasgo. Good evening, Action Art, monitor na kami sa Sitio Lupa, Sagang na Castillana. Raymond Pinida, Richard Tibor Roma, si Sergio Javier nga nagapamati sa imo, kag Jirel Gadudo. Salamat sa inyo na mayong pagmonitor. Rihina Orona Rihida Trava. May gabi. Action firing line. George Gargasiran, syagit lang sa mga taga EFC. Ay, syagit ha. Shout out niya, syagit ko no. Sige. Idilaos, may kapidra, Manjo Arnejo, Roda Ridat Traba, siya monitor lang kami ni Tatay Teddy. Good evening. Ami Rivera, John Serna, may gabi lang stanan, Benedict Lacson. Sige, kamonitor siya. George Gargasiran, Kirk, Jimar de la Torre, George Gargasiran, good evening. BF Anita Fuentevilla, kag Josephine Tihada. Okay. Yvonne Voicer, ma'am, good evening. May lang ang pagmonitor. Florante Pasinabo, Jose Froy Lan. Good evening, tilawan nyo bala pila nga may adlaw na para mabalaan nyo kung nga ang ibang nga tao kapula bugtaw magpila para kakuha lang numero. Okay. Jerry, lima ko mo na ganing problema. Ano katingalahan nga gabot kis punto. Amo na siling ko gani kung sa bilog niya nga Pilipinas, this has been a perennial problem. Ngayon ang may tiyempo sang una, kung nilawag registration, may best ganing nga ginalangawan ang kumilik mo. Action firing line. Budlay, nagaling kay kung isabla, kung may harap man yung mga tao, nga may mga reason, gid nga hindi gid bangod sa kasukuon, pero may harap yung mga tao, nga malang ubra, hindi gid ya kakuan, hindi gid ya kaparisto. Action firing line. Ilang timprano, pakuntaning way linyana, Jerry, lima ko, may gabi sa Bangga Tutong Pilisa, ho. Si Tastela Alphabito, upod kay Tito Jojo Anlap, monitor Tito Jojo, kumusta ka na to? Armand Regalado, monitor lang kami sa Montara, Isabela. Salamat gid Athea Kim Iriman, Jose Mungcal Torilla sa Binalbagan, Sir. Diar Mainit Region, Ana Sinoro, Humalumina, Jocelyn, Chris Kerry Paul Javier Tanatan, evening, San Enrique siya. Jovi Monares sa Florencia Villacampa, monitor siya kuno sa La Union. Sir Dennis Richard Tiburuma, padayon lang kamo. Mayong gabi, Connie Laparan, siling nga laban niyago kag Esparisya, ang gatamya Bibing Liparan sa Pandanon DSB. Pearl Antoinette kay Rioner. Shout out ko kay Nanay Marlene Rioner. Gapambati, gidalin agas ta gabi. Bia Jonathan, Sir, may gabi. Palihog tamyaw Kumari Star Mayo. At tamyaw man Jinky Dialagdon. Salamat kid Ana Sinuro, may gabi man. Thank you for listening.
Capital Reports. Itali na sa mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial sa Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Marlon, may gabi. Aksyon tuod kid ang damlaglang pagkabaraka ni Governor Robong Lacson ng aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental, masobra 4,000 na tabuin Aksyon Art sa mga gabi kay kahapon mga 3,900 plus pala Aksyon Art subong sobra na 4,000 ang kaso kag may arasang dugang mga nagkalabatay mga polo Aksyon Art. Kaya na sa hapon si Governor Lacson nag-preside sang kinasirigit sa tigayon. May weekly provincial IATF meeting sa Aksyon Art mo. Inaya regular na siya nga weekly or weekly nga meeting nila? Oo, pero sa may social hall sa Kapitolyo Provincial. Ang arakay na nagtambong bid nagpambit man sang inasaring na suggestion siya Provincial Consultant Albi Benitez, si Zephyr Kailian, ang head sa Provincial Incident Management Team, ang siya Provincial Administrator Attorney Refranto Diaz Sadasakan. Mayara sila sunod sang in-plaster ining tawag na strategic plan. Ining strategic plan action na art ni ang Pontaria 3 amo ning pag-grabe nga pagsaka sang COVID-19 active cases. Walang kay white action art mako agad ang isa kung ano ang nasaan sa strategic plan kay ang ina sila sunod nga meeting kada sa may social hall so man sunod ka limitado mo kay double or triple subong ang paghalong sa mga provincial officials naton sa picture ka nagsunati makita nga grabe ang physical distancing kag jutay lang gid ang ginatugutan nga magtambong Action Art. Ining proposal, may proposal ang pinaka mga airline companies pinakagrupo na Nagod mo silang nagkanamo na Action Art ng mga tao sa Pilipinas nga fully vaccinated na sa COVID-19. Kung pwede Action Art magamit nga basihan na lang ni Bala para nga list tugutan nga direkta makasulod sa isa ka lugar ang travelers Action Art. Okay. Nagligad pa nga bulan sang sang Marso, kung maduluman ko, or Mayo, sang Mayo, yung propose na Action Art ni sang national IATF. May resolusyon na sila nga napasar na tugutan ang mga fully vaccinated individuals pagi sa presentar lang Action Art sa ilang vaccination card bilang requirements sa mga travelers na makasulod o kung magbiyahe pasulod sa isa ka lugar. Dahil kay damo ito Action Art sa mga local government units ang nagpamatok, kahit kung amo lang ng tugutan mo na direkta makasunod sa ka-travelers, pareho lang sunod na nga ginahalugan mo bla ang protocol, ang travel protocols. So mo itong nga ito sunod sigida maaprobahan. Pero subong nagabasbog ang panawagan, pagdoso na kung pwede sunod papasugtan na ni. Now, there is a Negros Occidental ang hambal ni Provincial Administrator Attorney Diaz. Sila niya mag-amo sila nga sa implementation na sunart. Waya ang problema nga nakisan. Ang Negros Occidental preparado sa pag-implement sa sinang scenario Action Art. Nagligagan ni hambal ni Diaz ang tagbabalahan sa Philippine Airlines sa PAL. Mayaragan isang suggestion na Action Art na kung pwede magkapatigayon sila sa ginatawag na vaccinated flights. Now, vaccinated flights, ipot silingon, ang mga pasahero nga nagasakay na fully vaccinated na against COVID-19, nag-amo nila na ang i-require sa mga pasahero nga requirements para subutan nga direkta nga nakasulod sa LGU destination o kung lugar nga luyag nila sa kantuan kag hindi na sila sunod pag-obligahon sa nga magpresentar sang negative RT-PCR test nga resulta. Kaya muna sunod ang
daw nagpabudlay sa mga travelers Okay. na fully vaccinated, no, na nakapabakuna na sila, pero sa Japon ang requirements na pa-comply sa ila action art. Pero dahil depende na action art. So may order na pabaw ang provincial government sa Negros Occidental hambal ni Diaz, pwede isinila nga magsunod sa silang mando action art. Kaya ang airport, ang pier kon mga pantalan, may nakahanda na action art kada yung inang scanner bla. Nga amo nang ma-detect or ma-scan sang i-present sang travelers na vaccination card. No? Para nga mapihogid nga authentic, kinakadya hindi peke. Okay, naka-experience naman sa atang Negros Occidental mo nga talot sang sa pila sa katang kapeke ka dokumento angot sa travel protocols. Damo na sun art sang sang na-issuehan sang vaccination card. Okay. Kaya damo naman ang fully vaccinated. Pero may arason art sa mga cards nga waay pa yung mahatag direktabla. Daway pa sa posesyon sang fully vaccinated individual. Kaya mo Diaz, sa mga LGUs, action art, kung gusto nilang hatagan sa vaccination card ang mga fully vaccinated residents nila, pwede pala sila action art ka-download. No? Nang ma-download nila na sa website ng provincial government, kaya action art makita. Maganda, pag-download, naman na nila kung mga desin o mga fully vaccinated, ang card ihatag na sa provincial government kag LGU, amo na ang managtag sila sinitag sa kabanga presidente. Wala sang plastada action art. So, part sang strategy ng istoryan lang muna ang mga man ipahalugan ang travel guidelines? Hindi. Bali, kung maaprobahan na art ang proposal na sa babaw, yan ang proposal na sa national na mo. No? Nagadepende mala sunod ang provincial government sa silang proposal niya. Kaya nga proposal na sunod nga hindi pag-require sa mga fully vaccinated sang silang negative RT-PCR test. Okay. Naliligan pa nga bulan mo. Kung gano'n mo nga maupihan. Amo na nga mga traveler sa sunod, nagluwas sa fully vaccinated card na dinipresent. Kaya po nila sa mga requirements. Okay. Kung doon na sunod mo halaga ng requirements, why na negative RT-PCR test, basta may fully vaccinated card ka sunod, ang Negros Occidental okay, hambal ni Diaz, waya sang problema nga nakita. Basta fully vaccinated ka lang. Okay. Yari si Ator na Diaz. So if there's a proposal for vaccination, the fully vaccinated individuals na ma-allow for travel around the country, ready naman kita. As of now, damo na ta register sa aton nga MIS for vaccination. That is vaccines nga gin pang inoculate sa aton provincial government and also ang aton LGUs. So we have already issued nga mga IDs nga pwede ganya ma-validate, no? So that maiwasan naton ang aton nga mga hindi amo lang falsified nga mga vaccination card. So ini ma-scan sa aton nga airports kag ma-verify kung tuod ang tanan nga data sa aton nga vaccination card, and we are ready for that, no? In fact, PAL is already suggesting, no, vaccinated flights na wala na why na requirements for vaccination, why na requirements for RT-PCR test prior or upon arrival, no, sa travel. So sige, so it's a welcome development, and I don't see anything wrong with it as long as authenticated ang tanan nilang vaccination cards. Amo na sunod ang statement ni Provincial Administrator Attorney Rilfarando Diaz. Ang sa politika, tiyo na tondo na lang ang Friday. Friday, pero ang grupo nila ni Gov kag ni Vice Gov, Friday do sigurado na to, no? Ara na, may schedule na sunod ang oras kapag saka sa babaw sang social hall. Dira sila mapa-file ng COC. Okay, Direction Art temporaryo mag-office ang Provincial. Kay tapos na kakasto ka sa Art Taylor ng opisina dara sa mayari ng shopping mo lang o hilado. Hilado? So, sa kilid na lang na siya.
Na-experience siya, hantaran na Aksyon Art nagligad nga filing. Way pa to COVID-19. Grabe ito kagutok. Gutok yung mga kiti gamay to sa pagsunod mo. Gamay? Oo. May second floor man to sa baba. Ito gamay mo to gyapon? Oo. Si Kabod na Aksyon Art, may ginasunod ka kadaan sa mga protocol pa. Kaya mo na social hall, lapad siya, open space. Pwede ka Aksyon Art kaya magkahakto sa hangin, tulot mo kada sa bintana. So amo na sa antemoraryo Aksyon Art nga provincial office ang Comelec. Umpisa October 1 to October 10. Pwede ang filing October 1 to 8. Okay. So may duwa ka adlaw nga extension para at least may mga documents pa so ang i-plaster guys. Gani man. Ang grupo ni Governor Aksyon, the Vice Governor Jeffrey Ferrer, siguro hindi mo kita makahambal na 100% matingog. But majority sila Aksyon Art, labi ni kita mga re-electionist pala, October 1 gid ang inasari nga schedule. Okay. October 1 gid. Kay amo na Aksyon Art ang inasari nga kasugtan mo. Nga kinalang di na siling ni Gov Lacson nagligat to, hindi na ta magulap kaya sang inadnaw. In short pala suwat daw, hindi na sila maghalap kapaligis bla. October 1, kinalang mag-file sila, oras by oras Aksyon Art ang kada distrito. Okay. No? Isa ka district, amo nga oras. Alas 8 mga umpisa mo, 8 to 9, line nga district, 9 to 10, lineman. No? At matapos ang 6 district Aksyon Art. Si Gov Lacson kan si Vice Gov Ferrer, maupdanay sila nga duwa, ara sila kakatapusan. Ara sila sa mga alas 4, bala ako alas 4 hasta alas 5. Siyang hapon? Sang hapon Aksyon Art. Okay. Dara na sila. Yo. Kaya kung pagkatapos file, manaog sa loob, masaka naman ang pasunod. Ako nang set up Aksyon Art. Para po sang protocol nga ginasunod. Saga pa man, pag kanasin o ma-file, di ang gina-expectar tadi electionist Aksyon Art, kongresista may 4, no? Ang comebacking or ang babalik Aksyon Art, no? Sa provincial board member, halos kalabanan sila na re-electionist man. Okay. Magluwas lang Aksyon Art sa 5th district. Itinto Bascon bala. No, may plano niya madagan mayor. No, sa Imamaylan. Okay. Mabalaan tara sa Biyernes kung sino ang ibulos ng Los Negros na kandidato bilang board member sa 5th district bulos kay Tinto Bascon. Muna sang Polo Plastata. Grabe, no? Kay sa first, si Bascon Tinto, subong ano gani board member siya, no? Board member, 5th district. 5th district. Okay. First term. Daw pag-intindi ko doon isa mapapili na nga board member ang bata ni Sir Raymond Gatuslao? Siggo Raymond Gatuslao. Doon may bata siya bilang papili mo, either board member o ano itong papilian naman? Ate, siguro pa si check na Aksyon Art kay... Galang kati, why pa man sila nag-file si OC? Gani man. Oo. Sige pa magpunto sinong nabalikan din nato pagka-kongresista si Chedeng Alvarez dara 6th district nabalik siya. Bali ang amay si Limao hindi naman niya. Hindi na si Chedeng mabalik. Okay. Sa 2nd district naman Aksyon Art ya swap Bailuanay say man natabo ng ligad. Ang mayor sa Sagay subong si Tony Maranyon mabalik sa papili kongresista. Ang congressman nga si Leo Rafael Cuevas, so balik naman mayor. Okay. Cambio naman, cambio. Cambio naman Aksyon Art. Okay. Ang 3rd, si Kiko Benitez. Ang 4th, Judith Marie Ferrer. Ang 5th, Marilo Arroyo. Mga re-electionist na members ng UNEGA called Love Negros Aksyon Art. Oras ang balantayan ta by Friday. Wow. Maning report naton gikan sa Kapitolyo Provincial ang Aksyon na malong hirbaya una sa balita una sa Aksyon sa Batalod Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Salamat gid Aksyon Marlon Hinovia, alas 8:26. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line.
Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1! During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio salamat isa pagserbisyo. Balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutub-tub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa anong nakaintangan, responsable na pagbalita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide pagpalagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod
sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Mulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Last and final stretch sa aton nga pagpangalagad. Standby sa ma-report with Aksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Hall. Uy, Benitez. Kuan kuno distrito tandem sa 2022. Ano ka matuod ni? Ti may invitation. Tinano, ginaccept na. Aber. Kagiban pagin nga ma-update gikan sa Bacolod City Hall. Aksyon Radio City Hall Report.
Let's have Aksyon Dale Papadudot Salazar. Aksyon Dale? Yes, Aksyon Art. Sa mga balita natin... Ang ayan ka no? Sang? Sang papa ko ni. Why, mga labay-labay na Kapila ko giginsulit. Siguro ka ngayon. Ay, kalay. Pwede masuggest kay News Direct nga mabulos sa This Is My Life. Ay, kalay. Aber. Matian tang lagay ni Papa Dale. Yes, Aksyon Art. Ayos. Yes, sa balita natin, gikan sa Bacolod City Hall, anytime soon, Action Art na mag-decide si former Bacolod Councilor, Attorney Cesar Distrito, sa sining plano, sa sining political career sa 2022 elections. Kung bala, iya sinibatunon or hindi ang invitation or offer sa iya ni former Congressman Albi Benitez Action Art kamangin running mate or vice mayor for 2022. According sa kay former Councilor District Action Art, ni mga consultations pa ba nga patigayunon kaya sining mga pamilya political leaders sa kag-iban Action Art nga nagasuporta sa sining karera sa patagsang politika. Gintahayag diri sa anay konsehal nga ginmention naman ni kay Mayor Bing Lunaldia nga muna siya ang head convener sa Grupo Progreso sa din membro niya si former Councilor Distrito since 2010 Action Art kagalabig-labig man ang ila sining inop danaya. So ang klaro diri sa karon is mayroon na sang invitation kag desisyon na gid lamang no ni former Councilor Distrito ang ginahulat kung bala approve or ignore Action Art. So sunod din sa konsehal hopefully before mag-end ang filings ng COC by October 8 mayroon na siya sang actual sining decision na Action Art. According diri kay former Councilor Distrito Action Art yes ni ginapangamuyuan ginapanumduman kag seriously no gina-consider ining tanyag or invitation man ni former Congressman Albi Benitez. Gingkaro man ni distrito nga wala iniya sang conflict o kon problema kay incumbent Vice Mayor Elcida Familiaran Action Art. In kaso gid man por kaso nga batunon niya ang tanyag sang anay kongresista ti ang iyas niya magatutok short ay hindi siya magatutok sa negativity or negative campaign kundi mas hatagan niya daw kumbaga tinlo no nga pangampanya Action Art pero ina kun maka-decide na gid man siya nga mag-upod kay Benitez sa 2022. Ano ang portion sang palihag ni former City Councilor Attorney Cesar Distrito. I have no nang conflict with Vice Mayor Elcid Familiar. Ever nga kung batunon kumanggit ini, no? If ever, okay, why pa man, ginapamisaran ko pa man. Definitely it would be a higher level kind of campaign. I will not dwell on the negative campaign. Bahala na sila. Ang isa ka advantage ko, kasi siling ko, halin ko ya sa magsungay, tao ko ya sa sigado, pag sa squatter, pero edukado ko. Wala akong nayagyan sa pack ng mga negatibo, pag mga wala pulos na klase. But if it is constructive na pag-hambal, I will listen. So, amo niya siling ko, I will dwell on a higher ng level of campaign. Wala ko ya problema kay Vice Mayor Elcid Familiaran. We can debate in a healthy kag issue-oriented sa klase ng debate. If in case time will come, but in so far, sa mga personal, like why kami, hindi na amo na batasan. And they know me. Action Art na matihan ang tingog ni distrito ngati na officially wala pa man sang announcement sa Piyakon bala agwa na siya sa Grupo Progreso or member siya sa gihapon sa Grupo Progreso right after ngati gin publicize ining pagpagawa niya sang information nga mayroon sa sang nabaton nga invitation halin sa kay Benitez nga nagpabutyag sa intention nga magapapili mayor sang Bacolod sa 2022 Action Art. Kung madumduman naton ang history ni distrito sa patagsang politika, naging councilor for 3 consecutive terms sa Action Art, 2010, 2013, kag 2016, nagpaway sa isa ka termino and then ang sining pagbalik sa year 2022 tiyan mo na wala pa man sang fix no nga desisyon kung bala magapapili siya Vice Mayor Elcid Familiaran or magabalik siya no sa pagka-konsal para siya sining ika-apat nga termino Action Art. So time enough time ang ginapangadri ni distrito para makahatag man siya makarelay sang iya sini nga desisyon kaga ma-informa ng iya sini nga mga supporters.
Sa ibang nga balita gikan sa Bacolod City Hall, ining resolution mula siya na approve sa Barangay Felisa Council nga nagapangabay sa nga hindi na pag-extend no ang contract sa IPM-CDC bangod sa di mga violations sa pag-maintain pag-operation sang sanitary landfill dito sa ila nga barangay. Pero sa interview naton diri si Mr. Horace Yapa, ang consultant sa IPM-CDC, sunod si Aksyon RT, wala man niya sa may nabaton ang management sang any formal communication from DENR, EMB, or sa LGU sa Bacolod City nga mayara sang violation ang ila sining nga pag-maintain kapag operate sang sanitary landfill. Action Art ginatugyan na sa IPM-CDC sa siyudad sa Bacolod kung anong ila sining nga mangin response sa ginaprubahan nga resolution sang Barangay Felisa Council kay by December 2021 that's the time Action Art nga ma-end no ang contract sang IPM-CDC sa pag-maintain sang sanitary landfill dito sa may Barangay Felisa. Aminado man siya Action Art nga puno na gid man ang cell number 2 sang landfill. That's why ila sining ginaduso ginalantaw nga solusyon is mag-build sa another landfill which is may proposal ang IPM-CDC nga PPP project upod ang LGU sa Bacolod City kay may dala sila gina-target nga property nga 22 hectares sa kilid gid lang mismo sa existing landfill nga mo ni siya ang ginaay or gina-target nga tukuran sang landfill. Action Art aring tingog ni IPM-CDC consultant Horace Yapa. Kagapon in-inform kami ni Atty. Bayatan legal with regards to that. Galing pag-istorya na naman ni Atty. Jojo, it will still boil down sa city mismo kung how will they would address the situation. Mahulat ka mo sir sang response sang city sining resolution? Definitely, yes. Mahulat na kami sa response sa city. May mga alleged violations daw sir, doon nakamuno gabi sa Sir Green, Sir Brian, si Cap Haldin. Kung may kakambal na sa violation, pero why man kami sa receipt copy sa whatever violations. Kahit kung may mambal na violation, it will be the city who will inform us of whatever violations, or it is the DNR and the Environmental Management Bureau who will inform us of whatever violations. So far to, ang pinaka-latest na gina-allege nila was sa tubig ko, no? Oo. Ang siya to? So nila, higko, nagigko ng tubig, gamo na. Pero sa latest results ng DNR na water sampling, naara man to sila sa barangay and with Councilor Carl Lopez, the sampling yielded na negative result. Hindi ba? So, I think it was last month or 2 months ago. Wala ka man nabato yung communication from government agencies na nag-call sa attention nyo sa mga alleged violations. So far, why pa man? Same as the city. Yes, Del. Action na tabatayan ang bahay naman sa IPM-CDC. Mga balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Aksyon Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat kid Aksyon Dale Salazar. Mga balita gikan sa Bacolod City Hall. Actually, narabot man Aksyon Dale si Councilor Carl. Kaya lingkutan ni interview pa ko si Yati. Okay na lang Councilor Carl, next time basi maka-update lang ko sa imo. No? Partitioning mga ginareklamo. Kabalo ka i-consider naman kung ano exactly ang pamatian man sa aton local government kung ano itong ginareklamo to sa mga areas malapit sa dam site. May mga authorities magkita nga mo na dapat mag-akto sila nung problema da. Action Firing Line. Mabalik kita pagkaligan di lamang sila. E3 Bio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counter
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5. Si Paring Sindoy Ransi nagingagaw pa. Paring Sindoy, may nga bilanda, may lang nga pag-monitor. No? Amo man kay ga-monitor man karon nagabiho si dahil lang, may open tabla na inyo kay may mga nagapadala sa mensahe nga drigagi sa piyak ko nga messenger eh. Thank you gida sa mga monitor. Si Tol Flavio Day Lusanda, may gabi lang may lang pag-monitor. Action Firing Line. Ang iban di ko naging malabutan, sorry gid, karon na lang sa Action Night Patrol program. Why na kita panahon na sa ngalan sa inyong regular anchorman, Aksyon Brian Morden. Ako naman Aksyon at Tayhopon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.
Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.